Mga kapuso operasyon sa Pahunaw Brothers Drug Group na Bukaran matapos ang pagpatay kay CJ Gapol sa Barangay Taal Molo. Grupo may mga koneksyon sa dalagkong personalidad sa New Bilibid Prison sunod sa kapulisan. Inianggin tutukan ni John Sala. Hindi lango-lango nga grupo ang Pahunaw Brothers suno sa Molo PNP. Apisar nga hindi pa makabig nga kasubong sila sang sadto anay o dikta kag prebendido drug groups. Amat-amat na sila nga dagdako ilabi na sa distrito sang Molo. Suno sa hepe sang Molo PNP yara subong sa presuan ang tatlo ka mga miyembro sang Pahunaw Brothers. Ulihin nga nadakpan sa mag-ululutod si Rubar nga ugangan sang sospek sa pagpatay kay CJ Gapol nga si RK Magbanwa. Apang nagasige-sige sa gihapon ng ila operasyon. Isa sa mga ginatudlo kabahin sang grupo si RK. Konektado man kuno ang pamilya Pahunaw sa mga dalagko nga grupo sa New Bilibid Prison. Mag-ulutod din nga ang duha ka magulang at tusubong sa New Bilibid Prison. May katungkulan sila sa pangkat. Pangkat ang tawag sa grupo sang mga high valued profile nga inmates dito. Apang suno sa iloy ni RK, madugay na nga wala sang koneksyon ang iya bata sa pamilya Pahunaw. Ang ila na sir, aligasyon na lang na nila ya sir. Amon ang aging palikaw ko bata ko sir, wala na ganin aga-kontak sa pamilya sang iyang sa ang asawa ya sir. Bukas naman ang kapulisan sa plano sang pamilya nga ipaidalom liwat sa medical examination si RK agod mapamatud-an nga wala nila inigin kastigo. Matandaan niya ginpahayag ni Elizabeth nga ginkastigo sa kapulisan ng iya anak. Bangod sini, desidido ang pamilya magbanwa nga pasakaan sang kaso ang arresting officers. Based sa iya statement, gi-torture, ang iya bata for 6 hours. Do you think mabuhi ang isa ka tao kung i-torture sang 6 hours? Sino gid ang may pangutok nga tao ang makahambal nga hindi kaya kung gi-torture na iya bata dapat wala na napatay na nasubong. Ginarespeto naman sang ICPO ang plano sang pamilya. Bukas man sila sa kung ano man ang luyag sang pamilya nga legal action. Kahapon ginpasaka na ang kaso nga murder bato kay RK Magbanwa sa minor de edad nga si alias Makoy kag sa wala paghinhingadlan nga riding in tandem suspects. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala. One Western Visayas.